Inflation rates sa Western Visayas tumanagid kataas. Mga konsumidor, nagareklamo sang pagtaas ang presyo sa mga balaklon. Ano ayhan nga mga produkto sa merkado ang padayon nga ginaapektuhan sa pagtaas sang presyo? Ining balita nga gintutukan ni Zen Kilantang live. Zen? Said Kate Adrian, pila ka mga manugbakal ang naistorya naton kaina kag nagpabutsyag sila sang ila kabalaka o kon pagkabalaka bangod sang padayon nga pagsaka sang presyo sa mga balaklon. Kada adlaw nagapangumpra si Manong Cyril sa Iloilo Terminal Market. Naobserbahan sini nga nagsaka ang presyo hanay sa mga ulutanon. Dako gid pagtaas Tama ka dako sang diferensya subong. Samtang si Heidi, nagareklamo man sang pagtaas sang presyo. Siyempre sa amon, ma'am, kung nag-negosyo man kami, ma'am, bisan jutay lang, nag-epekto man sa amon. Kay, oo, kay ang amon nga ginan siya, insakto lang sa nabakal man amon sa amon nga kinahanglanon sa balay. Sa pagmonitor sa news team sa merkado, halos nagsaka ang presyo sang utan. 10 pesos tubtub 15 pesos ang ginsaka sini. Hunsad to ang carrots, nagabili sang 75 pesos tubtub 80 pesos, subong 90 pesos na ang kada kilo. May pagsaka man sa presyo hanay sang repolyo, broccoli, patatas, pipino, sayote kag luya. Ang kamatis naman ang nagabili 50 pesos kada kilo. Ang sibuyas, 120 pesos per kilo, kag 70 pesos naman ang kilo sang luya. Suno kay Manong Francis, sa Mindanao pa nila ginakuha ang mga produkto, bangod sang maulanon nga panahon apektado ang pagpatubo sa mga pananom. Subong yung tama, ganyan kataas, kay tungod sa isa lang kay Ria, ginakuhaan. Ano na susun nga, wala tayo sa kaugalingon na produkto? Siyempre siguro, kay tungod sa klima. Kita mo man tulad, uran, pilakadlaw. Sino manabi nga kagwanta nga tanom sa aton, siniman? Samtang 20 pesos naman ang saka sang presyo sang isda. Humalin sa bangros, tilapia, latab, kag matan. Ang tamodyos naman kag aloy ang nagadangat na sa 150 pesos per kilo. Ang seafood, nagtimbuok man ang presyo. Ang lukos ang sarang mabakal sa 280 pesos kada kilo. Ang pasaya naman, 320 pesos ang kada kilo. Bangod sang pagsaka sang presyo hanay sa isda, nagamay naman ang kita ni Christina. Baligyan na isang isda, last time na barato pa, subong nagtaas. Tungod siguro sa inflation, siguro ma'am, natawag lang. Kung basehan ang datos ng Philippine Statistics Authority, naglabot ang inflation rate sang Western Visayas sa 7.4 sa bulan sang Agosto sini nga tuig. Mas mataas ini kung ikumpara sa nakaligad nga tuig nga 1.5 lang ang ginsaka sang presyo sa mga basic goods and services sa rehiyon 6. Sa record, nagagwa nga lakip sa price hike among clothing and footwear, elektrisidad, produktong petrolyo, tubig, health and housing. Bangod sang inflation, nagnubo ang purchasing power of peso o kunang bilis sang piso nga sadto ang 1 peso sang tuig 2012, 83 sentimos na lang subong nga tuig. Sad nahibaloan naton nga bangod sang inflation o kun ang padayon nga pagsaka sa nga presyo sa mga balaklon kag pagkaon, ang naganubo naman ang balor o kun ang baylo sang kwarta sa mga pumuluyo.